Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman liwat sa aton sining nga magka-aksyon. Welcome lang diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes kita, Mayo 10, tuig 2021. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga Lunes, of course, diri sa ikalima nga bulan. Kumusta kamo masuki namon nga matagparamati sa kahanginan nga nagamonitor na karon nga aga. Mga tagparamati na to na kapin pagid sa mga OFW, sa mga Ilonggo nga dira na nagapuyo o naga-istar sa gwa sang Pilipinas. Kumusta kamo anuman nga oras sa inyo ginahamtangan ang aton sining nga pagpanamyaw. Manang Aksyon Radio Bacolod bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan. Basta may ara ka lang sang available nga internet connection, pwede kagid makasunod kag makamonitor sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. No, importante, may ara ka lang internet connection, i-search mo lang ho, kag i-share, kag i-like ang mga program sa Aksyon Radio Bacolod para nga madasig ka man nga makakuha sa mga update, ma-notify ka if in case may live kag update ang Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Amoban sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na diri sa aton nga pagpangalagad via on air. Kutob manamutan sa atong sining nga broadcast din kaman nga bahin sang Panay area dira man sa Iloilo sa Guimaras, diri sa aton sa Negros Occidental, lakip na sa Oriental Negros, sudad sa Bacolod. Good morning. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ano pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Standby patrol kay checkeron ta karon na dugay-dugay. Si Aksyon Alvin Graba kay actually una nga adlaw subong sang implementation nga magabantay sa hugot ang Task Force Disiplina dira sa gwa sang COMELEC nga office. Banpuerte mo ang ila sini nga ginahimo dira nga pag implementar sang ginatawag naton health protocol. Tinagligad og ang task force disiplina kay bisan ano mo nga bantay, bisan ano mo nga saway, way gapati ya, way gapati, sorry no, pero may ara gid nga tawo nga muli malang sang task force disiplina ang ginabantayan nila. Pagtalikod sang task force disiplina, balik naman sila istorya, balik naman sila tinilipon, tigawgtas siyempre ang mga authorities nga rada, kay ang nagakatabo nga nagaka-defeat bala ang purpose nga dapat may social distancing, dapat sundon ang ginapatuman nga health protocol. Amo malang nakasimple mo, tigaling may ara gid nga waay nagapati, amo nang rason kun nga gagin butangan na da subong, basi tingala kang may baral, no, may barrier. Nga hindi ka na maglapaw para nga waay sa matabo nga mga insertion kay amo pa lang niya, ara pa lang sa registration, may iban gid nga nagahingalit nga waay blagaling niya husto,
Tason pag-abot niya, gulpya na lang niya masalot. Amo nang iban nga siling nila, dikit-dikit. Kinanglan ay siya makasalot sa linyahan. Naida, Aksyon Hotline. may labot sina nga mayara na sang task force disiplina. May iban pagid no nga ang authorities, ang pulis, lantawon tani kay kundi subong man nga adlaw mag-aumpisa ang pagpangdakop sang Philippine National Police sa mga nagalubag, especially sa ginapatuman nga health protocol, ang wearing of face mask. Why ka face mask? Dakpon ka na sa pulis. Ti umpisa na subong adlaw, as a matter of fact ng instruction, sang tagpamuno sa Philippine National Police, wala sakitanay. Okay? Klaro na ha, mayara dinakpanay, pero wala sakitanay. Ano pagid? Atensyon sa tanan nga mga returning overseas Filipino workers. Mayara karon sa panibagong nga health protocol nga ginpagwa ang National IATF. May ginbag-o naman sila sa travel protocol. Now, ikanon tani, i-plastar tani, kag i-try naton nga mga sugilanon, si Councilor Israel Salanga as committee chairman, nga nagauyat para sa mga overseas Filipino workers. Now, importante ini kay siling ko, this is another burden sa partiya sa mga travelers nga nagabalik diri sa pungsod. Ti bag-o nimo nga regulasyon nga ipatuman. Amo na ang aton hibaloon karon. Now, standby Aksyon Alvina, kay nga gawon ko lang niyo. Kay importante nga may baluan sang publiko, ining ginapagwa kag ang main purpose kag reason we understand nga gusto gid sang National IATF bangon nga ti hasta subong mayara gihapon sa mga cases nga nagaluluntad o kung nagapositibo nga mga returning overseas Filipino workers kapin pagid bisan ara na abi ginbutang na sa facilities daton sa Manila. After dito magpauli karon pag-allow sa ila pauli sa mga provinces kung kaisa nagapositive pa. Now, i-check tayo na karon dugay diri sa aton sining pagpangalagad. And of course, no, sa PNP, check karon tani kay ti gusto sang kapulisan tani nga mapatuman ang tanan nga mga regulasyon di kamo bala magkuano, ang health protocol dapat gid sundon ninyo. Ti sa aton nga mga ka-aksyon sa inyong mga mensahe, sa inyong mga komento, may ara kita available. Pwede ninyo mapadalan sa inyong mga mensahe, sa inyong mga opinion, reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe dira sa comment section sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Pwede naman ina butang dira no sabayin sang YouTube sang Aksyon Radio. Kay isa-isahon tagid basag karon dugay-dugay pero sa mga wala iya sang internet connection pero may ara kamo dira cellphone nga willing kamo nga mag-participate karon nga aga, ipadala lang palihog sa 0963-757-0874. Amo na ang aton sini nga text hotline diri sa Aksyon Radio Bacolod. 0963-757-0874. Amo na siyang number nga pwede ninyo padalaan sang mensahe. Aksyon na Tayhopon sa gihapon ang inyo sini bangin ka-aksyon until 9:30 in the morning. Ayos let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Now standby dugay kay kabalo ko damo ni sa mga OFW, mga himata ni labla diri sa Negros and Bacolod nga nagamonitor nga nagapamangkot no partitioning mga bag-o karon mga regulation kay kabalo ka ang National IATF sila ni ang naga-meeting, sila ni naga-decide especially sa mga regulation kung may mga pagbag-ogin man. Sa tutuod lang way naman gani sila yung nagatawag sa mga counterpart nilang ara sa mga provinces, sa mga cities nationwide kung anong masuggest nila kaya sila itong nagahimo mo nagadihon sa mga regulation. May mga ginaayo ang mga ara sa province and cities ang nga gusto ipatuman which is subject sang approval sang National IATF. But sa tion nga ina siya gin-approve sang National IATF, why kamay mo da masunod ka lang ngara sa lokal.
Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon lang natin ini, at least ari na sa aton nga linya si Councilor Israel Salanga. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon R. Good morning, kay mga tagpalangate. Salamat gisa time. No? Sir, nanawagi ko sa imo kay nakita ko diri nga daw may bag-o naman nga travel protocol nga ginpatuman ang National IATF. I don't know kung nag-abaton ka na sini nga kopya, Councilor? Yes, kagapon lang yun, no? Din tagaan ko sang copy. So naging qual kita kami mga nag-feedback sa aton nga may mga instruction dito sa national nga pag-o nga mga protocols, no? So nag-reach out kita sa kay OWA, nga kita sang copy kag sa kay Regional IATF at the same time naghatag sa bag-o nga guideline. For whatever reason, Aksyon R, tiwag kita kabalo, nag-bato naman kita diri sa instruction from national. Dagang isa nga pag-o nila nga guideline is sa bilog na ni siya nga sa bilog na ni siya nga Pilipinas nga protocol Aksyon R. Yes. Sir, ano ang mga signifikante nga maging bag-o nga at least hindi man makibot bala ang mga himata diri sa mga OFW and even OFW nga nag-coordinate sa office mo, sir? Yes, ang aton nga bag-o nga protocol, while gito ya ang 5 days sa mga quarantine, 5 days sa quarantine, tapos ika-5 days swab, ika-5 day protocolod, home quarantine na lang, while ito siya. Gindiwat siya ni IATF, no? Bali lang nga bago nga ginset nga protocol. Number 1, tanan-tanan gid ma-undergo sa 14-day quarantine. Okay. 10 days i-spend yun nila dito sa quarantine facility sa Manila or sa Cebu, depende kung diin sila maabot, no? Meaning 10 days. Sa ika-7th day i-swab sila. Okay. Ang dito sila nga quarantine facility. Now, usually kaabot na siya 24 hours. Regardless, kung maabot ang result niya negative 24 hours o 48 hours, tapuso niya gitang 10 days na quarantine dito sa Manila. Because isa sa mga nagitan lang rason, nabasa ko man, is gabag-gabago ang virus, hindi mo gitsura na mapaktan, diba? Okay. That's why mas mayo nga dito pa lang daan, tinlo na siya, para igo pag-abot sa mga probinsya, iyon nagkitang safe. Kablo ka Aksyon Art, may mga cases na sa daan na protocol, negative sa ilang mga RT-PCR test, pag-abot sila sa mga probinsya, sa mga syudad, nag-positive sila. Correct. May bibig sabihin na nag-tubo ang virus, no? So, sige nga pag-o natin nga lahi, naging set ni National IATF, kag ni OWA, tanan yung OFW and ROF, pag-abot sa Manila, quarantine sila, ika-7th day, swab sila. Okay. Pero kung pagwa ang ilang resulta sa ika-8th day o kung ika-9th day man, kung hindi Japon lang maubos ang ika-pulo ng adlaw. And then sa ika-pulo ng adlaw, scheduled sila for sweeper flight back to the provinces or the LGU. Yes, now, sir. Sa atong grip na pakulod, pag ika-10th day, papulion sila. So, Japon natin sa airport. Okay. And then, i-orientation natin sila, i-orient natin sila. And then, sa sila mga family sa guwasang airport, puli sila for home quarantine sa remaining of 4 days. Home quarantine na lang. Home quarantine, for pila kadlaw na siya, Councilor, ang home quarantine 4 nila? 4 days na lang sa Aksyon Art. 4 days na lang? 13 days. Okay. So, 4 na lang kadlaw itinari sa balaya to, and then they are free to go out and to visit other family members? Yes. Ang difference ni Aksyon Art sa Muslim. Okay. Ang tanan ni expenses, including the sweeper flight, the swab, and the quarantine ni OFW nga OWA members, libre gihapon courtesy of OWA. Okay. Ang ROF will have to spend, siyempre, sila mga personal, no? Ang akong subo nga gusto i-clear, galing ka natawag yung sa akin early, may meeting ang kami dito guys sa AOC with the City Adam Ang and our Deputy Director Dr. Sorongon and the rest of the committee members. Okay. Ang issue sa Musane. Ang problema naman sa buong is ROF. Because ang ating diri nga lahi naghambal nga 72 hours lang ang validity upon test. Now, kung 7th day it swab si ROF, 7, 8, 9, 10th, ika-10th day, ano yan? Tapos na 72 hours Oh, tapos na? Correct. So, ano ba tabo sa iya? Ano ba tabo sa iya? Kan mabook na sa ticket, 11th day pa mo o kung 12th day pa, depende sa availability sang flight. Kasi mo sa choice, kaya 10 days man ang gina-require ni national. Okay. So, ako na subukan ang i-address natin dire sa syudad ng Bacolod through EOC kung ano ang mga guideline natin. Kaya ma-implement siya kung May 8 mo,
Aha. So, implement sa May 8, meaning May 18, amo ni mga struggle sa ating OF sa May 18 kung hindi siya masolve. Aha. That's why this morning, amo na sang i-set natin yung rule. Okay. Which is very, very important. Kag serious ni siya nga sa isang sitwasyon. Take note nga mga ROF, personal ni sila nga gagasto sang expenses nila mo. Exactly. Amo Na- na masakit sa Aksyon Art, no? Kasi pagkabatiwan, extend naman another nga mandatory ang 10 days. Lingko ba, medyo ating masakit ini for the ROF. Sus. No, mayo ni si OFW, yakin si OWA ang naga-shoulder sa tanan, no? Correct. Si ROF, mga balikbayan natin, amo ni medyo masakit-sakit, mabulubog akit. Oo. Kaya kung magtiner ka to karon sa Manila, magpa-hotel ka to, ikaw mabayad sina, then magpa-swab another 5,000 or pila man ang charge kung dito ka sa Manila. After which, kung mag-avail ka karon mag-expire within 72 hours nga why ka schedule sa flight, ano matabo sa naiyaman? Correct, exactly. Na- Amagan siling ko, pagabasa ko silang gabi, siling ko ba, ang mga balikbayan, mga pamati, subong, pahuway na gilanganay, no? Huway na gilanganay bisita din sa Pilipinas. Kiti, kung huway ka choice, mag-bakasyon ka dito, laman lang kadlaw, bakasyon mo, spend mo pa sa quarantine, magasto ka pa, amo na ba lahat, siling ko, medyo mahapo-hapo, itong mag-puli ka subong yaya, no? Dito sa Pilipinas. Yes. But ang balon, inikaroon because of this new regulation, meeting pang EOC kung anong matabo sinisila. Now, sa OFW, do ay problema. Pag abot diri, must stay at home sila for 4 days. 4 kadlaw lang nabilin. Na home quarantine. Ang ROF, amuning problema kung anong regulation sinisila. Halimbawa, no, kung makahingagaw, may flight sila, maisip, ma-include ang 72 hours, mas ka-schedule flight sila. Pag abot rin sa aton, ano matabo sinisila? Yan, exactly. Amo Na- na anong mangin guide. Okay, remember, Action Art, ang 72 hours na validity is protocol niya ni LGU. Okay. Through an executive order. Protocol niya ni LGU, Kaya para ma-safe man tayo fresh pag ilang swab ng puli sila. Correct. Now comes new guideline ng National IATF na ika-7th day tanan sila iswab, magwa ang resulta. 9th day or 8th day, pero papuliin sila 10th day pa. Now, sige 10th day, sigurado ginaya, lapse na sila yung basihan pang 72 hours. Anong mga approach natin? Anong mga tikang natin para hindi man sila mabudlayan? Kaya mabutan natin sa saktong order ang ining protocol. Yes. Mayo kay sa ROF lang, kag OFW, why pasubong sa new guidelines yung pagwaya para naman sa mga naga-travel or inbound traveler from Manila or any part of the Philippines to Bacolod and Negros. Why pa na iya subong, no? Wala pa so far. Ang guideline ng for SW and ROF pa nakapagawa sila, though status quo ang aton subong mga returning resident Action Art. Okay. At least mula na gyapon niya. Diri lang nga bahin nga mayara sang pagkambyo. Now, kung ano gid man karon sa update sa inyong meeting, please tell us so that we can inform the family and of course ang mga ROF kag OFW nga naga-monitor sa aton pagi sa Facebook sa Aksyon Radio Bacolod, ma-informan sila kung ano ang sarang lahimuon. So sa mga nagaplano nga mga ROF magpula uli diri iba ni matras kini anay mo. Correct na, medyo mahapo-apo ni. Okay. Kasi iba niyang rest naman lang sila, di ba, mga kaso. Pero kung ako lang yung patulokon mo, ating mag-deficiencies lang nga pundo. Kag-ready man lang sila, wala man problema, Action Art. Ang problema na kung why kaya ilang hawot-hawot ang balon mo. Yes, correct. Pero kung damo ka malang kuluton sa bulsa mo, ngayon hanggang sa lubra man astas bag mo, ay man ay guro kaso, si mo sige na lang. Yes. One taon tani. Sa pamilya man kay hindi man doon mabayran sa pilak ang imo kahidlaw sa pamilya mo. Ang gusto Correct, mo nga magpauli, pwede ka malang maka-extend sang pag tinanong mo di siya pungsod, kung ari ka di. Ang problema na, kung hawot-hawot ang kwarta mo, kag ang bakasyon mo, limited lang. Insakto. Correct, Action Art. So anyway, just keep us posted, sir. No, amo naman lang na, no? Do amo gin man ang significante nga gin bag-o da atong sing unang 5 days and then mandatory swab test. Matiner ka to pagwa sang negative result pauli kasubong lain niya. After may mandatory nga 10 days kagid, pag 7 days kuhaan ka sang imo sini nga RT-PCR test. Pagwa nga negative sa 9th or ika-10th day, pwede ka nakapuli. So, ika-10th day, tapuson kita ang 10 days. Tapuson gid ang 10th day. So, either nga magwa pa sa ika-8th day ang imo sini nga RT-PCR test, why kagid chance nga magkapauli kay tapuson mo gid ang 10 days quarantine. Yes.
Ay, sige, sige. So anyway, para sa update siguro sa imo na Facebook page, pwede sila or sa imo Facebook account, Councilor, na maka-visit from time to time so that updated sila. Yes, tagang open na ito yung opisina sa NGC second floor. May mga staff na dira nga willing gid mag-accommodate sa location art. Ang ako niya Facebook, apat ka bilog. Gani man? Damo-damo gid sa naga-PM, hindi ko na makita. Kakakibot, may mga spam pa nagali, hindi ko nakasindi actually. Pero may mga spam messages, may mga basta may mga message lang hindi mo makita. Siguro kung hindi mo Facebook friend, hindi mo guro makita ilang mga messages na yon. Okay. Naka-hide siya somewhere. So para ma-address agad ang properly, ara lang Facebook na maka-comment sila publicly kung urgent gid or gina-post naman ang mga contact person na pwede nila kontakon just in case mga concern sila. So Okay. kita yung sunarty ang open kita sa pag-accommodate sa tanan niya concern, no? More than a year na kita, kung April 28, nag 1 year kita sa aton diri nga pag-accommodate, pag-repatriate sa mga OFWs and ROF. Okay. And as ito po nga, willing kita nga mag-bulig sila sa ila. Alas 8:24 na. Aksyon Sabi no, gulpiada lagi nagpagawa ang National IETF sa bagong regulation. Sa una ti amo tong ika-5th day obligado ka nga iswab. Ti galing subong lain na ni, no? Councilor, sorry gid nautod ang linyata. You were saying kay na. Ang mga gina-actionata nang tanan lang concern address na gina sa aton, may mga gina-post ka dira ang mga contact number and contact person. Kung hindi na ma-accommodate tanan, i-PM na lang staff naton kay more than willing gid na sila nga magbulig sa mga apektado sa pandemic, especially mga OFW natin nagaro. Ang latest na ton nga record, if you have pila ang latest nga nag-travel pa uli diri sa aton, nagligad nga weekend? Last week nagadtod diri si Mocha Uson, ang representative sang OWA, sang Malacanang, kag nag-anon ang aton man nga committee sa iya with mayor. Ang latest nga na-repatriate natin is 8,600 ang figure natin. Pero Okay. hindi ko sigurado kung individual na sila. Kaya remember, may mga OFW nga nagpuli last year, nakabalik na, tapos nagbalik naman sa buong, nagpuli naman sa buong. So hindi ko sure kung pila ka percent ang individual. Basta as of today, ang mga 8,600 to 8,700 na OFWs ang nabuligan din na repatriate natin dito sa syudad sa Bacolod. Ba, why ko bik balong aris muka de, tani na ka guest siya diri sa aton. Saho na siya ni Manong mo mark i-guest di siya balita espesyal kung Domingo mo. Oo, no? Wag ito pinsara, no? Why no? Why tanong pinsaran nga i-guest tani si muka o tani nakapalitrato mga mitutuin Rio. Pero katuto man sa iya, sinarta. Daw magita mo gid lang ito memorize siya man ginatunan niya gid ang iya magtibitiba sa uwa. Aga tuon man siya. Kaya naligad to do permilan ni siya kapalso sang iya mga ginapagawa ang statement. Abi mo. Sa vlog yan sa iba niya information. Pero sa when it comes to uwa, medyo articulate siya. Nagatuon siguro subong. Kabalo ka lain, guro gina-advisean sa niya, tuntuon ka man pag may time, kay importante na hindi niya lawag, ginuyatan mo nga posisyon da mo. Correct. So, mga live dito, sakto man. Di mayo na gani, guro, kay may direct number kasi, why man? May ara. Pero very good. Nahiya mo ito mag-text lang, kung hindi mo naging importante. Wow. Ang namin, isin ako makatext kayo ng mga bisita mo siya nga makatinar sa balay ni Aksyon Fred isang gabi, at least makakanto kami to. Aragoy. Invite ka sa Narta. So, mambal sila niya, nag-date na si Councilor Ising kag si Muka. Sir? No comment. Sige. Anyway, at least may contact ka directly nga makabulig sini sa mga OFW. Salamat sa time mo kag kung in kaso ginman siya ano mabulig namon diri sa imo committee, please feel free to inform us so that nga mapabalo naton sa mga pamilya kag mga OFW nga naga-monitor man sa Facebook sa Aksyon Radio. Yes, thank you gid Aksyon sa opportunity man at least tamo ga lantaw sa buong ma-inform sila, ma-update man sila about sa bago natin yung mga protocols. Thank you. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Councilor Israel Salanga ang chairman sa action team on returning OFWs. Now, ang isa diri ka bagay nga dapat tandaan tagid because amo ning ginahimo subong sa National IETF, may gulpiadas lagin pagwa, no, nga regulation nga nagbag-o ginligwat atong siyang una nga protocol. Man ang COVID-19, mga pagbag-o niya hindi mo gid lam antisipar.
No, meaning kabudlay mo gid ya makahimo ka sang game plan mo kay galain-lain ang approach niya, may ara sang mga nagaluluntad, no? Nga hindi mo ma-explicar nga tigulpiada lang niya nang nag-develop on its own ang virus niya, nag-evolve siya kada semana galain-lain ang mga variants niya nga sa naglain-lain nga magkapungsuran. Tilan tuwabla. Aksyon Hotline. Hindi mo na ma-explicar, grabe ning virus ang halit niya. Now, ti ang epekto, regulasyon nga mga ginbago. Kag sa sina nga mga pagbago, wala gid makatibawas ang mga returning OFWs, ang mga OFWs. Now, ang problema lang o galing, mayo niya ang mga OFW nga ginasabat sang uwa. Kung returning overseas Filipino ikaw, tapos kagid ka ikaw niya malukdo sang tanan nga expenses. Aksyon Hotline. Di wala tonta kung ano ini ang pilapagid ka mga update no kag kung ano ang resulta sa meeting sang EOC. May obligasyon ko to. May ara ko obligasyon kung okay na. Okay na. Katuan ko lang dayon siguro ang patrol. Kuan ko lang, isailuan ko lang si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Hotline. Naging komisyon, ginayo ko siya siningaga nga kung pwede magka-live di siya na sa guwasang Comelec. Kay kahapon, although Sunday, kahapon na, si Mr. Taba Jolingo, may ginpadala pa diri sa akon nga kuano nga mga litrato bala kahapon. Silingari na ho, na plastar na namon ang do ako abi si Mayor Leonardia nga ginapadalaan niya sang picture niya. Ari na ang amon dirigin obra nga markings. Markings. Tisiling ko, okay. Nyaaga pa kami ma-report dira sa Comelec sa Gwa. Away mo ko sang reply, iba ko ko, okay, noted. Wah, grabe. Do si Mayor, gani ko, do nga ginapadalaan ko yan ni Sir Taba Jolingo sa mga naobra nila even during Sundays. Aksyon Hotline. Pre baloon tabi, kung ano da, kay subong ko nun, kung nagdamo pagidya, do nagdamo nagid, sa mga gusto dira magparehistro sa Comelec or Commission on Elections. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba on this report. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, good morning. Aga pa masyado nakasako sang mga miyembro sang Task Force Disiplina led by Mr. Taba Jolingo, Aksyon Art. Now, ang sitwasyon diri sa Gwa sang Comelec Office Aksyon Art, ginbutangan na gid nila no sang baral ang porsyon sa atubang sang base center. Ang ining baral mag-serve entrance sang mga pila ka mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Temprano pa man naglinya Aksyon na Art para makaparehistro sa bunga adlaw. Ang nakita naton diri nga magluwas sa baral Aksyon na Art. In fact makita man sa aton sining Facebook live. May ari man diri Aksyon na Art, may linya man diri no, gapatimaan sang social distancing, pero again sang nasiling na Aksyon na Art this time ang linya with order nga ginasiling. Order. Nga order bala Aksyon Art nga social distancing makita ta as compared previous weeks no and previous days. Ari Aksyon na Art, subong kitanta na si Sir Taba Jolingo, subong nga aga kwa antaman kagamay nga May pulis da nga nagabantay nga kuning kaso magway ka susok face mask dakpon ka. Yes, Aksyon na Art, may police man diri nga nagabantay no. Okay. And Sige, at the be. same time magluwas sa mga pulis ari man diri isang nasilingta na ang Task Force Disiplina hugot nga nagabantay sa linya, and at the same time galantaw man sa mga violators of course no. Nga wala nagasuksok sa face mask kag face shield kag iban pa. At least to know the requirements sa Aksyon Art, kwa antaman gamay nga reaksyon si Sir Taba Jolingo. Sir, alag kasubong sa Aksyon Radio with Aksyon na Art Tayhopon. Sir, kumusta? It seems nga mas disiplinado subong nga daw as compared nagliligad nga it seems daw buli nyo lang ang ginalantaw, sir? Yes, no, kay tungod nga may ginbutang kita nga mga baral, no, tapos may ginbutang kita nga mga linya, nga which is nga mga kaparistro, dila matungtong. Si do ka orderly, sang ila nga paglinya, kaga tauhay katama.
Sa karon sir, so far may nakitaan pa kabo nga iban nga mga problema sa piyak sini nga ang linya umpisa diri sa ang pinaka puno ari diri sa Comelec pero ato na punta to sa lapit sa hotel sir. Ate alas 4 sang imedya sang kaagahon ari gid ko dire. Ang linya Sus, makon mo na. Te aton gid nga ginatiwaan nga ang galinya diri malapit sa Comelec nakapismas kag nakapisil. Ang sa punta may mga pisil sila bro kahit na init. Sila ginapasa putang sila sa ilaulot okay lang man ha. Sila niya sir tabagit ka init. Pero dire lapit sa Comelec gina-require gid sila kita taman nga pisil ka pismas no. Nga distancing. Sir, nakitaan ko diri ag baral nga ginabutang ninyo. Duha ka entrance ay ini nga pinaka main entrance ini ano para sa wala naka wala naka-schedule. Wala nga isa piat dito sir sa may ini sa malapit sa may police station number 1, may isa patuga alagyan sir. Ang sa police station 1 pwede kasulod ay ang senior citizen no kay wala na sila yung number. Kag nagabusong kag may mga kapansanan. Kag ang mga garantor. So nang dire sa yadiao sa tubang sa Comelec amo niya ang mga may mga number. May kapasunod sila para nga ang mga alagyan hindi bla binungguanay. May sistema nga kung senior kaya rikta ka to pwede ka to kagi. Okay. Daman to amo na siya ang sistema. Kaya piktaron ta pasi magalawig ang inadlaw gadamo ang tao. Yes sir, talking about nagadamo ang tao so far sir may nakitaan ka mo may pa nakita diri nga wala nagasurod nagatuman sa proper protocol sir. Kalabanan may ara gid man pismas kag pisil do gali kiting ibin ara sa babaw sang ulo nila pisil. Ang pismas te ara man sa mga baba nila. Sa mga ginawa sila kadali ginapalos man nila pero ang diriya sa lapit sa Comelec ginapasira tagit sa ilaya. In general sir, so far why kita sa may nakita niyo problema sa karon? Was so far why daw orderly pa subong. Okay pa. Okay. Si Sir Taba Julingo natandes may dugang ka pamangkot sa Aksyon Art. Why na gid man, good luck na lang sa ila na. No, ang mga nagalilinya subong ang by the way, why siyang improvide nga daw kanupi na da sa ginalinyahan? Gino ka init gid daw? Yes, Aksyon Art seems nga init wala sang canopy no. Nga may nakitaan kita diri sa Bagutan Sir Taba, ba si ma-provide sa mga kuan daw kung sino may ara da nga kanupi? Be, pamangkoton ta pa. Sir, isa na lagi, sir. So far, sir, kay medyo matamat na ang adlaw wala, init na. Di, may mga canopy kita diri, sir, naka-ready para sa mga nagalinya, sir. Tugay, palapitan na lang Comelec ko na ubos na number, maambal na kami nga mapulit na ng iban. Kinaulat na naman nga Comelec makaubos na sang ilan number. Kwantas lang, baisan, tas lang mapulit ng iban. Kapulit mo na sila dayon. Ay, see. Dugay, gura, mga isa pa guro ka 30 minutes. Ate, sige. Sir, thank you, sir. Aksyon Art again si Sir Taba Julingo. So, ang sitwasyon na diri, sa nasaling na, ang Task Force Disiplina, may nag-remind Aksyon Art, may megaphone man mo. Hindi lang ang Task Force Disiplina ang naghahambal o na may megaphone, kundi ang mga kapulisan gihapon sa idalom sa nga police station number 1. Ang may pulis ka makita na magkutabi anong instruction si ila kung may nagasuksok face mask, automatic, ano dakpo nila? Mangkotong bala Makutabi? si Sir Aksyon Art, no? Sir, excuse lang, sir. Sir, kung ano ba, may ibang diriya nga wala nagasuksok sang face mask at face shield, ano isa automatic dakpon, sir? Amo nang instruction, sir, amo nang instruction sa inyo ni COP? Ano ko, no? Sila sir, ang social distancing kag magsuksok sa face mask. Aksyon Art sa wayon para sa social distancing suksok sa face mask pagkuhanon siya ng police action art no. So walang naman pero ari man diri ang task force discipline nga amo mismo. Okay, ting instruction niya sa pangkabilugan no sa mga pulis kanti man ang dakop na sila siguro kung di dagos Comelec basi kon sa mga dalan kaya basi amo na. Yes, Aksyon Art amo na siya kay in fact kahapon ang adlaw. Actually sa tuod lang diri sa aton lang ni Duportig kay stricto ni sa Bacolod abi mga out of town sa Aksyon Alvin maglibot ka maglabay ka to why mo to gani ga suluksok face mask kag face shield mo. Sa mga out of town, kung di ikaw pero may kaga-travel, damo ka maagyan dati. Galing nga mo na blakon sa tunga asang talamnanan, nga balay nila, tutuga dito sila ga-istar, pila lang silang kanahot ang susulod balay, way mi sila kaingod, layo man, daw hindi magurukin ang lanon gina, no?
Aksyon na art sa mga talamnan, sa mga uma, hindi na akong kaisa kinanglan. Pero kay iban pag obra bala sa mga talamnan, init ka tama, ma-face mask ka. Tapos kay? Iban tapos man eh. Ma-facial ka itong agarado ka ba si Musling Carbaw mo sino ni sa yaman? Ano man, kag mahambal niya, na ano ni siya man. Bisan Carabao guro. Mahambal niya, boss. Kaluoy man sa imo yung gina kapaya. Aksyon na art, nakata sa pinakapunta. Okay. So, kagina-ara sa may Cyprus Hotel Dampi ang pinakapunta. Pero subong niya ari na, no? Sa may Fernando Gonzaga, sagwa sang building sang Fernando Gonzaga. Medyo pana-aksyon na art. Atis na buhin-buhinan, ikumpara mo kagina. Masyado kalaba ginsang linya aksyon na art. Sakto man tong hambal ni Sir Taba Julingo kung laba ang pila, ang linya. Siyempre, naka-face mask ka. Dok na mo iskay no? Ano naman mga iskay na ang mga nagalinyang iba na oh? Hindi, mga kuno ni of legal age. Regular na nga mga regular na voters. Regular ni siya nga mga Ako tabi iba na taga din sila? Pamangkuton tabaliya si Madam. Ma'am, di pa ka mga live ka sa Aksyon Radio. Di pa ka mahalin niyo barangay, ma'am? Barangay Villamonte. Barangay Villamonte. Aksyon na art, no? Barangay Villamonte. Bago new registrants ni siya bago siya maparehistro? Ma'am, new registrant ka, ma'am? Ha? New registrant ka bago ka lang mag-parehistro? Transfer. Oo. Di galing niya ba? I'm from Pampanga. Pampanga. So, matransfer ka din. Oo. From Pampang. Tagalog pala yan. Biasa ko magkapapaga. Taganaw ka rin ka, Ken? Buena Park Subdivision. Buena Park Subdivision. Taga Buena Park na siya, Aksyon Art. Taga Pampanga siya. Pambala sabi, istorya sa Pampanginyo, be? Ay, galing ka. So, ma'am, taga no ka rin ka king Pampanga, ma'am? Porac, Pampanga. Taga Porac ka. Okay nga ni, maparehistro ka. Ate, sige, Aksyon Sige, kamo lang yan ano kay Jindiana, tama na na. Ate, hindi. Kakayan si mo magpagpanginyo ka, no? Biasa ka makapagpangan, pero dito mo. Oo, pero kabalo ka sa Luzon Aksyon Art, especially sa Ulong Kapukumpleto, may Ilocano, may Kapangpangan, Okay. At yung Aksyon Art. Taga Porac manggali siya Aksyon Art. Ang ibang mga hobenes, ma'am, din pa ka mga barangay na galin, ma'am? Sa Granada. Sa Granada. Granada. Iban sa Granada. Atras naman sila kaya wala nag-observe sa social distancing. Malaba na naman eh. Sir Tabajo Linggo, police, si Sir Tabajo Linggo, nagkapangabaygid, no? So, i-observe, no? Ang social distancing. Okay. Kung pwede gani isakado pa, mas mayat, no? So, ano yung sitwasyon na, Dri? Grabe, may mga nagabaligya, baka paypay, nakagunano na lang ho, no? Gani man, magbaligya pa, paypay. Ikaw, Yasar, paparehistro ka man? Ay, hindi ako. Dason lang guro, magduro tawhay bla. Magduro tawhay? Up to September, maman, wala nga lang pagit. September lang, ano nga mga December ang yayaman? September lang, ano? December mo yaman? September. Before mag-September, amo na lang pagkuhan ko kay ma-transfer man lang ko yung mga 4 isang kabataan. Din sayaw? Taga din ka ganing nga barangay, sir? From barangay 27, transfer ko sa barangay Handumanan. Kasi dito na kung gapuli subong. Sige, lahat na to, sir. Gamotor pa siya. Mapila pa. Sige. Sige, Aksyon na art. Amo ni aga sitwasyon na diri sa gwa mismo sa Comelec office with Aksyon na ni Kirao. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol reports. Salamat kina Aksyon Alvin Graba live, direkta dira sa Tratapan sa Commission on Elections o sagwa sang Comelec sa Dalan San Juan. Ginatsekyan niya subong kay porti kadamo sa mga nagalinya gihapon nga luyag magparehistro sa Comelec Bacolod ang iban newly registrants, ang iban magasaylo sang ila registration. Hotline. From one barangay masaylo sa lain nga barangay. No kay tingiban amo na blang sang una, lain nga barangay ang ila sini nga ginapuy-an, daso nagsaylo na, nakakuha na sang puluyan dito, kag permanente na nag-star. Tiyan mo ng reason nga masaylo na sila. No? Anyway, thank you gina. Ang inyong mga minsay, kag iban pag naging padala nyo nga mga information, inatanan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book
o schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemya... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa Hotline. Ayos no, ang mga mensahe nga ginapadala niyo ho, ibasahon ta ni Anay kay Madam Elizabeth Malakagamala. Good morning, Madam. Thank you for listening. Kay Bro Ivan West na, kamonitor sa Kabankalan area. Halong kagid paring Ivan, hati kumusta na itong atong ginabuligan to sa quarantine facility to? Mayagan na ipadala din ng result sa ito. O galing kang Ivan, muna kung di ka magreklamo tod kung kisa do ginapasapayan lamla. Galain man buot nila kung masabdungan mo, galing ka muna kinanglan ko nagaserbisyo ka sa gobyerno, kayuhon mo. Kay kung nagatrabaho ka sa gobyerno, amo na ang pinakamasakit kay kung maginaina ang trabaho mo, makomentaryuhan ka katao, malain buot mo, hindi dapat gani eksplikar ka kung may nag-eksplikar ka, no? Pero kung ang pagtrabaho mo yan sa gobyerno, kisa hindi laog-laog na mo. No? Kapin pas politikos, politiko, given na gani iya kay dapat maserbisyo, gina sila, bisan wakay tanay sweldo mo. Galing iban kung pinsaron mo, ang katingalahan gani, no? Nga ang pagserbisyo sa gobyerno, ang gobyerno kita nga tao na mo, ti kung opisyal ka, nagaserbi ka sa gobyerno, ginasweldohan ka na da, pero taling kung sweldo, sos, pila mo lang sweldo sa mga mayor kag sang mga opisyalis sa gobyerno man. Gamay na ya. No, hindi nag-compensate sa pangabudlay kag risgo nila galing kiti as if kang iban nga pa-pretend mga namit mag-serbisyo kuno mo. Dako ganan siya kag negosyo sa politika ho. Mallorca Ags Yeng J. Good morning, Action Art. Pa-shout out family or Sabi and family Mallorca. Thank you, Gid. Keep safe always. God bless. Listening from Masbate. Alin Noe Himotea. Good morning, Ari. Kami diri monitor watching live from Linawon, Kawayan. More power sa program. Stay safe and God bless. Cory Vidaha, gamonitor man from Kuwait. Haraman, si Nelda Siguan, si Bilin Salaw, Madam Vanessa Mayo, silinga good morning, present always in your show from Minnesota, USA. Nonoy Andan, Maria Jessica Herrero Yerson, basi kung silent R ni siya, no? God bless you all. How's COVID in Bacolod City? Actually, nagnubo gid man ang record but hindi tani mapulong pa since nga may ara sa mga contact tracing, so depende na kung kaisa kung may ara may contact tracing kag RT-PCR test, Madam Maria, no, kung dira kisa nagataas ang number of cases. Pero pasalamat kita kay at least ay kita naggataas gid lang kon in terms of community quarantine status.
Raymond Alarcon Sagal Jr. pare may aga halong gid permi. Sergio Val Trinidad Silingya ari kami Kabankalan City monitoring also. Salamat. Araman si Evangeline Gradas Baterna, Corazon Villases Gayo, good morning. Binalbagan sila kuno. Melili Oligo, sir. Dason na ta mga pida. Buko na meet kuno sang kape sa MM's Bunny Cafe. Katuan ko gina sir Melili da si imo. Maria Jessica Herrero. Good morning niya from Australia. Sa Australia gali si Madam. No, si Nining Mugar sa Bago City naman siya. Evelyn Amilanan, Melchorita Ferrer, Ronnie Arroyo, gamonitor man sa Chicken House, Lacson. Bayod ang linuto nyo. Deanton Diaz, good morning sa Patria Village, watching man. Minda Bombasi, uy, ang tiya ko nga gwapa. Siling niya, good morning. Shout out lang sa akong magulang, no? Ang akong Iloy si Vilma Santos Tayhopon niya. Nanay Vilma, may nga gada. Si Magdalena na mall, chay dalin, gamonitor ni sila, no? Gatambyaw lang si Tita Minda Marfil Bombasi. Ato ni siya galing sa Manila. Dianton Diaz, wala ka bantay task force sa mga violate sa curfew. Okay. Si Torco Dongko, 3 points. Paring Torco, Isabela ni saya. Milili Uligo, palagdamyo Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Noel Amar, kag Alex Montesa, halin kay Milili Uligo. Salamat. Lilia Taton, halin sa Manila, may swab sa 22 hours. Mapuli sa Bacolod, swab pagid, tapos sulaton na lang ang result. Tapos pwede sa balay na lang, quarantine. Amo na ganing budlay, subong malaman mo, hindi ko kahatag si imo sang concrete nga sabat. Sina kay anytime pwede nga magbago-bago ang regulation. Kita mo gulpiada lang yung national IATF. Tangambal siya, hindi, lainot na naman hindi lang kay 5 days. Dapat 10 days, kinang internet quarantine sa Manila. Na, kita mo, pati din sa local IATF, nakibot naman, tiya mo mitingan pa na kung anong pagin mga regulation ni mo on taman. Milili Oligo, salamat kid si Donya Santillan from La Carlota City. Si Paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Good morning man. Gamonitor man sila. Naara si Tita Elma Lusok Pulidario, kag retired Major Paterno Turalba. Romy Alconsa, gamonitor tanan ng mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, OTTG. Good morning. Araban si Halyorina. Jonel, kinabaliskad mo siya ngalan, mukbudlayan ko basa ba? Salamat. Ti ang gabaylit sa Corpio, wala may kabantay, mga haslo, ay kalain silang ni Dianton Diaz. Dapat pulis na ni Guro, kaya hindi ni madalas ang task force disiplina, kapin pa kung hubog bo, Diyos ko, iyawan kaya ka, damo kung kaisa mo, naligad tumigin sa way, gani ko nalabayan ko, ay doon, pakun niya ko iya bato. Jose Juan Gayman Yuso, kapasaway ganing government official, nga pangayaw, nga pangayaw ko, no? Ay kalain. Pamela Cordova, aslang ko. Ang nagka-online niya diin ang pwesto, sir. Nagka-online sa ano ni siya. Asa kumilek, bali marikta lang guro kamo na kung may priority, kamo kag may transaction, no? Kay hindi na kamo maglinyada, kay hindi, nakalinyada, mo nang nagkuha number da. Pero kung may appointment ka mo, rikta ka mo to sa may priority line bla, na amo na pag-insindi ko sambal ni Attorney kanya. Lawyer Win Gonzales, good morning, Aksyon Art Monitor lang ko. Inting Impedi Piloriana from Sipalay. Otay Benedicto, ari lang ko monitor sa Victorina Heights. Mansilingan, tamiyaw lang sa akon, bro Nonong Benedicto sang Barangay San Jose. Alfredo Sapa, Aksyon Art, ano yung procedure sa mga taga Manila nga mapuli sa Bacolod? Ang magpauli dire, amo man nagyapon, siya man nang isang nagligad lang nga protocol, no? Ti subong galing, amo na ginaobligar nga kuhaan sang swab test, no? Pag-abot ka dire. Lito Dayap, good morning, Susit Alunan, Josephine Marfil Gabalis mo, ari ka monitor man tiya kung agwapa sa haro sa Iloilo. Tol Joy Perpas, good morning sa Taytay Rizal. Salamat. Alex Montesa, sir, may ngaga. May ngaga man kuno kalibutan. Baw, sa kay Councilor Ising panamyaw sa. Kay Heaven, good morning. Aksyon Darsara na sila. Ang taga BCPO kag taga basi kun okay na Aksyon Dors, ang taga Nopo kag BCPO.
Why gid sila? Kay gusto tani baloon ni kunano ang order sa ila from national mo, no? Kay tibag-o nga daan PNP chief ta subong lain eh. Gusto sang PNP chief tang actually mang-hire naman siya gani pulis nga bag-o subong kay parang ang mga pasaway, ang mga miyembro ng PNP may internal cleansing sa ngayon mo. Ti mayo manatani ang internal cleansing. Galing kay amunibla ang isagid nga sa kalawig na sang internal cleansing, until now, hindi maubos-ubos limpyo, no? Although may process inay, no? Nga ti pwede man ina mahimo sang nga makadepensa ang ginaakusan nga pulis, no? Kapin pa ang mga pulis nga may mga record nga hindi mayo, ti kabalo ka naman subong may mga pulis pagani nga positive sa akuan mo sa mga illegal drug testing. Hindi kakita sila. So, siling diri sa bag-o karon nga PNP chief. Siling yati may internal cleansing talang tawon tani. May muon tani. Para malimpyuhan tagin ni ang hanay sang kapulisan do 17,000 o 7,000 di ko magsala do muna ang kanamuon sang pulis nga gusto i-hire sang bag-o nga PNP chief. Pero ang aton balang mo ni ambot ano ang matabo no sa leadership, sigurado may mga kaalyado man ni siya mo, may mga contact man ni ukon gusto man ni nga papungkuon ang bag-o karon nga PNP chief si PNP Director Ilasar sa mga provinces, even sa regional offices. Hindi man pwede nang iya program maging effective ang implementation kung hindi iya katrupa ang nagapulungko sa iban nga kuan mo, sa iban nga mga probinsya. Lawig-lawig panoti PMA gyapon ang nagauyat sa PNP. Ambot kung saan o pa ni matapos ang mga PMA nga mong gauyat sa Philippine National Police kay may mga PNPA naman mo. May mga PNPA naman tingala ko nga do ka hinay. No, do ay pagigyapon malabutan yung mga PNPA nga naguyat gid mismo sa PNP. Diba? O sige. Arman Pagarado, good morning. Mapost lang ko for some commercial break kay may-ari pagkiko-obligasyon pagbaliktad dugangan ta ini dugay. Aksyon Hotline 2006 Going WID for best public affairs program for radio. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan anong nakalintangan responsable at ang balita pagdahil nga ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Dire sa ino palatuntunan aksyon hotline. Oy, salamat gid sa mga nagpadala sang
mensahe no kag nagpadala sang stars. Isa inasang ginapasalamatan tagid sa inyo sa padayon ng pagsakdaga sa tanan nga ma-program sa Aksyon Radio Bacolod. Ang mami pagid kun i-share kag i-like ninyo. No, ang tanan nga ma-program bilang consolation namon sa pagpangalagad sa inyo, no? Kay makita namon nga ara kamo ga partisipar, ara kamo naga padala sa mensahe, baw. Amo nang dako namon nga kalipay sa pagpadayon ng sang serbisyo nga amon ginahatag sa inyo nga amon mga suki nga matag palamati. Ayos. Nunoy manggubat, noy kumusta ka na? Kagdaran nga mga miyembro sang Operation Tulong Task Group. By the way, karon adlaw sa resumption bala sang ginapatigayon sang sitting vaccination, ti duwa na kita kakuan no? Duwa na ka mga mall sa Bacolod ang i-utilize. Subong adlaw ang SM kag Ayala, no? Ti ini nga mga area ambot kon kumusta kag ang arrival sang vaccine bla kun may donation na gina-expect nga maabot sa Bacolod. But saan o gito, may finality na ginatag ang taga-DOH. Ara si Arman Regalado, hoga monitor, siling niya, Aksyon Art Liog lang tamiyaw kay Lola Morit sa Rimong. Gamonitor siya, program mo Isabela, salamat gid. Hingagawon ko lang, nikita may meeting pa sila dudugay sa, kuan mo, sa bahin sa EOC. Online sa Hotline. Joining us this morning is the Executive Director of the EOC, the City Administrator, Ma'am M. Ang. Ma'am M, how are you? Good morning. May aga, Aksyon Art. Good morning sa tanan ng tagpalamati itong Aksyon Radio. Salamat gid damo gid Ma'am gyapon nga panawag sining lati kumusta subong ang resumption sang duha ka mga separado nga vaccination sa duha ka mga mall. Karon nga aga nanong gina-expect naton kag nanong matabo, Ma'am? Well, ongoing, subong ang aton nga pag-vaccination sa duha ka centers, isa sa SM Mall, kag isa sa Ayala Mall. Amo magyapon ang aton procedure, Action Art. Ang mga naka-register na nga daan, ginatawga na sila, gina-notify sila base sa aton quota for the day, kag makadto sila sa aton vaccination centers, kaga amo na silang aton i-cater for today. Ara matagyapon sa senior citizens kag sa persons with comorbidities. At the same time, ang mga nabilin pagid nga mga frontline healthcare workers naton sa mga clinics, sa mga nagakalain-lain yung mga laboratories, mga dialysis centers, kag mga dental clinics, no? So may mga nabilin pa kita kay under pa na sila sa priority A, gina-cater tama na sila, of course mas mauna na sila. And then as nambal ko na ang aton senior citizens kag may mga comorbidities. Aha. So by the way, atong scheduled nga allocation for Bacolod, saan o gin ma'am ang nakaabot na niyo kung saan o ang schedule ginatag sa inyo? Ang schedule is this week. So we are expecting it anytime this week. Ma-advise sa ato ng DOH, pero na-confirm na to nga may ara kita additional 3,000 doses, which is equivalent sa 1,500 pagid sa mga taga-Bacolod na pwede naton ma-vaccinate. I see. So anyway, kabalogi ko nga medyo busy kamo today. Ma'am, again, sa gusto magpadulong sa aton sini duha ka mga vaccination centers today, ano ang imo sini nga panugyan sa ila? Yeah, gina-recommend agad kag gina-suggest agad sa tanan na magparehistro, hindi kita magsadto sa vaccination centers kung wala kita nakarehistro, and especially kung wala pa na-notify sa inyong schedule para hindi kita maggutok sa aton mga vaccination centers kag para ma-observe gid naton ang mga health protocols, ilabi na gid ang parte sa aton physical distancing. So gina-invite ang tanan nga bisan hindi pa inyo subong priority group mag-register na nga daan para nga kung mag-idog na kita kag mag-move na kita gani sa madason nga priority group,
dira ka na bilong mauna ka nga matawgan kag mahatagan schedule kag slot for vaccination. Aha. Yes. So anyway, Ma'am M, hindi na ko mag-konsong tiyempo mo, kabalo ko, medyo sako ka mo. Salamat gid sa time mo gin-share karon nga aga. Thank you man Aksyon Art anytime. Mag-follow kita permi sundon tagid ang health protocols. Let us all stay safe, stay healthy. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Si Ma'am M ang tisigi subong ha. Pero mo na bala kung ay ka nakaparegister, online man o kung sa barangay nga ina may confirmation nga ginabalan ka mo ning adlaw kadto kato, amo ning nga mall ang imo dapat kadtuan, hindi lang to magdasok kay kabudlay no bas hindi ka pa maakomodar, malain lang buot mo to nga papabayan ka. Aksyon Hotline. Wala tagaling tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalaga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ning aton ginarekomendar sa mga ka-aksyon ta. Ayos, sa tanan nga mga nagpadala sa mensahe, so ay kumalabutan sa Origid, buwas naman, kagkaroon sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. This news... Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo